Mga ka-K5 sa kabilyaran sa distrito sang Haro nga nagahampang pero may ara sang postagin raid sang pulis. Isa sa mga arestado, isa ka varsity sang kilalang eskwelahan. Rason sila sa paghampang inspirasyon si Efren Bata Reyes. Iyari, ang detalye sa aton niya balita. Nabinalisan naman ako sa gobyernar sa TBC na ito. Arestado ang 5 ka mga individual. Lakip ng isa ka varsity sang kilalang eskwelahan. Sang raid ang illegal nga pagsugal sa bilyard sa Jaime Street, Barangay Nunaharo, Iloilo City. Pasado alas 10 ng gabi, nirab 29. Sa pagpangusisa sa K5 News Team, ang mga arestado ang ginakipan sa mga player kag spotter. Nakuhan sa Iloilo City Police Office, City Intelligence Unit nga nagahampang sila sa bilyard nga may pusta. Na-recover ang bet money, tako, bula sa mga bilyard kag iban pa. Sunod sa 18 anyos si Celias Lenz, isa ka grade 12 student kag varsity sa bilyard. Nahagadan ng siya ka magpustahan ay kag natimingan nga nagahampang sila sang silang gin-raid sa mga pulis. Pahayag pa niya, nag-interest sa mga kompetisyon nga iya sa mga pulutuan. Samtang nakahibalo ini nga maghampang sa bilyard pinagi sa paglantaw kag nangin inspirasyon ng veterano sa among nga hampang nga si Efren Bata Reyes. Ang bag-o lang ko nagsaylo, varsity billiard, pero basket ko sa Relenzona. Basket kaya before. Subong sa muna nga school, katanyag sila sa through intramural, sang billiard na sport. Risa A. Sa Risa A. Nagadam lang ko sila. Na mapustanay. Kag sa karon mga ka-K5 yan sila sa kustodiya sa nga kapulisan kag natanana nga pasakaan sa nagakaigo nga kaso. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.